Dakop ang babae sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang Station Drug Enforcement Team sa Police Station 8 sa Barangay Lubok, Lapos, alas 10:15 sang gabi, Agosto 27, 2024. Ang aresado mo si Reyna Valenzuela, 50 anyos, kag residente sang Barangay Kalumpang Molo, siyudad sang Iloilo. Nabakla ng subject sa isang kaplastik sa shay sing napatian Shabu, gamit ang 5,000 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa nga paginakop pa, ang duwa pagit ka plastic sa shay sa ginapatian Shabu, kagiban pa nga mga non-drug ebidensya. Sa interview sa K5 News FM Iloilo, kay Police Captain Lester Oliveros, hepe sa Police Station 8, ginpayag sining isa kasiman ng ilang monitoring, antes kin kasana sambit nga operasyon. Sa informasyon naman, duwa rin sila nga mag-asawa. Na ang ilang na source ni sa barangay di San Parados. Tapos kinadulong lang nada sila sa likod ng isang katedral, tira sa Haro, ang items ang mga nga ginapan-deliver nila. Kung sa din nga area diri sa distrito sa Iloilo City, at diri man sa distrito sang Lapos. Mga ka-K5, ginabanta sa 5 gramos ang na-recover nga suspected Shabu, kag may aray ni estimated market value nga 34,000 ka pesos. Balita nagikan sa distrito sang Lapuz. Ako si ka-K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.